Numeros na pasahero kag biyahe sang sweeper flights padulong sa probinsya sa Negros Occidental limitahan. Sunod sa provincial government, Bacolod IATF may apilaman sa mga magabalik sa syudad sa pag-resume sang biyahe sang sweeper flights sa buong Lunes. Yaring balita nga aton gintutuka. Viral online ang ining mga laragway nga ginpost sa isa ka negrense kung sa din makita ang makaluluoy nga sitwasyon sa mga LSI sa Metro Manila nga malawig na nagahulat sa puerto matapos ginsuspende ang mabiyahe pabalik sa probinsya. Nagalaom kung taning mga ini nga makapauli na bangod sa tuman nakabudlay nga sitwasyon. Subong adlaw, liwat nga gin-resume ang sweeper flight apang para lang sa returning OFW. Sa Hulyo 16 panatala na pahanugutan ang pag-resume sa biyahe para sa mga LSI gikan Manila kag Cebu. Our fear is that ma-overwhelm ang aton gyapon nga quarantine facilities. Limitado sa 150 ka persona ang sakay kada flight. May mga schedule nga biyahe ang airline companies tubtob sa katapusan sang bulan. These LSIs are not only coming home to be with their families, but they are bringing their virus here. Ang Provincial Healing Center sa Banwas ng Ibi Magalona ang para na lang sa confirmed COVID-19 cases kag hindi na paglakutan pa sa mga LSI ngin paidalom sa quarantine. Luyag man sa Bacolod IATF nga limitahan sa 600 kada semana ang batunon ng returning residents bangod limitado ang quarantine facilities. Provided, ang ipadala mo na RT-PCR test mo na, only those negative LSIs. Samtang, gikan ECQ, gin-downgrade na sa MGCQ ang Barangay Minuyan sa Murcia. Apang nagapabilin sa EECQ ang Purok News site samtang wala pa nagabot ang resulta sang pila ka mga residente. Opod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.